ang aton ginahimo subong, ang aton maayong mga binuhatan, ang aton saktong mga desisyon, isa sa pamagi nga kita nagatipon sang bahandi sa langit. Ang pagtuon subong semanal nga pag-usisa, pag-review, pagtuon sa atong leksyon sa eskwela sa Batika. Ini isa ka ilenggo hiligaynon nga version sa atong Sabbath School lesson kada semana. Kagini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa atong iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, inyong masunod nga host. Kaya sa siningatiyon, hari ang akong duwa ka mga guest, and I know nga may madamo kita matunan sa sining nga adlaw mga kauturan. Nangauna na akong pakilala sa inyo, originally from Pinagimpinan, Kabangkalan City, Negros Occidental. Siya ang aton isa sa aton mga nagaman sa aton research department. Kag siya man isa sa aton mga teachers sa School of Arts, Sciences and Education. Wala sang iban si Ma'am Lucel Agustino. Ma'am, mayong adlaw sa inyo. Mayong adlawan, Pastor, kag subong man sa aton mga kaigsuonan nga nagapalamati sa sining tak nakabay ang Ginoo magapakamaayo gid sa aton sa aton nga pagtuon. Yes, thank you, good man. Ang ikadwa na ako napakilala sa inyo originally from Batan, Aknan. Pero ari na si Dicas Tarupod sa iyang pamilya. Siya ang aton nga dean sa Education That Saves Village, ang aton mga estudyante nga nag-estar sa mga cottages. Kag siya man ang in charge ng aton system development diri sa CPAC mga kauturan. Wala sang iban si Sir Ilis Gold Sonico. Sir, mayong adlaw sa inyo. Mayong adlaw man, Pastor, kag ginakuhaan ko niya ang ining panahon, Pastor, sa pagtamya sa aton ng mga tagpalamati. Mayong adlaw sa inyo tanan. Dami na gid nagpangabay gid siya ini, Pastor. Si Auntie Meredith Digdigan sa Takuling. Ang pamilya ni Uncle Manny Digdigan. So, mayong adlaw sa inyo tanan, sa inyo pag-subaybay sa amon nga pagtuon. Yes, thank you kid Sir Ilis and Ma'am Lucel sa inyong time pag-accept sining hangkat nga makituon karon nga adlaw. Hari na kita sa leksyon 6, laying up treasure in heaven. Ang aton nga pagtipon sa bahandi o manggan sa langit. Paano ba lang aton matipon ang aton mga bahandi sa langit na uteran? And this is one of the many questions nga aton sabton talakayon karon sa aton nga pagpadayon. Apan sa inyo, hindi pa ako na naipasalamatan mga kauturan. Pero natin ginamensionar ang aton ng mga sponsors nga kung wala sila, wala gid ini ang aton nga mabudayan kita maputang pagpadayon sa atong programa. But ang mga isa man sa mga importante mga kauturan, ini mga tao sa liyo, sa likod sa camera, ang aton nga chairman sa aton nga Church Media Ministry Department. Wala sang iban si Sir Elbery Tapaya, upod ni Engineer Frederick Linatan, ni Sir Rodel Vargas, ni Ma'am Welsa Amar, ni Sir Kaiser Mitran, ni Ma'am Miles Kimberly Hicaldi. Kag iban pa mga kauturan nga aton nga mga tao sa likod sang kamera. Kami gid nagapasalamat sa ila sa siningation. Sa hindi pa mga kauturan, magbasa si Sir Ilis Gold sa aton sa tsara nga teksto, aton na naiduko ang aton mga ulo.
maluluyon kag langit no namon nga mayari karon sa siningation kami naman nagapasalamat sa imo. Buligi kami ginatugyan namon ini nga pagtuon kabay pa ang pinakamanami gid nga mga punto magagwa sa amon nga mga pagdiscuss karon gid nga tiyon sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. Yes, Sir Ilis Gold. Ang aton sa nga teksto. Ini pastor makita sa Marcos 8:36 kag 37 hambal diri sa hiligaynon. Ano gid bala ang makuha sang tawo kung maangkon niya ang tanan niya butang diri sa kalibutan pero mawala ang iya kabuhi. Wala gid. Sa 37 kay wala gid sang butang nga sarang niya mahatag agod mapabalik niya ang iya nga kabuhi. Yes. Salamat gid mo. Gabay pa ang Dios magapakamayo sa aton sa sarang nga teksto. Yes, Ma'am Lucelle and Sir Elise. Ari na kita sa lection 6. Laying up treasure in heaven. This speaks about investment. I do not know anong investment sa Ilonggo. Kapital, okay, kung negosyo kita, we have to invest. Kung anong aton nga gusto buhaton, we have to invest time and other resources naton. So, naghahambal ini nga kung ano ang aton nga i-invest sa langit. Kaya we are encouraged. Kaya ang teksto nagsiling, hindi ka mo magtipon sa manggan diri sa duta, but rather tipon sa langit kaysa diri sa duta, kawaton na ototon na. Yes, ma'am. Do you have any insight regarding this introduction? Yes, Pastor, no, nagka-mention diri about investment strategy. Kung magamba kita sa strategy, there it is a set of principles that will help an individual to achieve his or her goals. Yes. So si Jesus Christ naghatag sang aton sang heavenly investment strategy. Yes. Naghambal diri sa Matthew 6:9 nga, do not lay up for yourselves treasure on earth where moth and rust destroys. So but lay up for yourselves treasures in heaven. So amo ni siya guro pastor ang pinakanami nga investment strategy para sa aton. Ang principle nga magaguide sa aton pagkabuhit sa kalibutan. Kanami makutulan sa mga manglosel sa mga ideya nga si Jesus naga-suggest. Ang Biblia nagatudlo sa aton kung ano naton ang mga estratehiya nga kita makatipon sa bahagi. Hindi lamang di sa duta, kundi dito sa... Yes, sir. Any additional insight? Amo ni ako na pamangkot pastor paano ni natin mahimo? Okay. Kay diri sa kalibutan may ara kitang mga bangko. May ara kita yung i-deposito natin na dito nga kwarta, may mga kumpanya nga gabaton sa aton nga kwarta. Ibutang naton dito, magatubo sa pila ka mga tuig. Nasun may ara nga mabalik sa aton nga ginansya. Diri sa langit, nga treasures in heaven, ano nga bangko ang aton nga hulugan, pastor? Paano tayo padala aton nga kwarta dito? Sa mo nang palamang puntahanan ko sa sa ako niya pagtuon doon, ako niya na pamisaran, ako na tunan pastor, sa ako niya paghangop. Ang inigaling nga laying up treasures of heaven, hindi lang ning it's a kind of prinsipyo sa kabuhi. The kind of mindset kag perspective nga ginhatag sa aton gatulo sa aton sang Ginoo sa Biblia. Ang ini nga pagpundar, pagtipon sang aton nga manggad kag ini aton makitaan sa mga kabuhi sa mga tinuga sa Biblia. Yes, so. Diri sa mga biblical karakter. Kung paano lagit pakita ang ini nga pagpundar kag ini nga pagprinsipyo nga pagpundar sa kagtipon sa manggad sa langit. Yes, sir kanami bala sang imong punta ako na sakyan. Inang nato nga mindset bala. Ang aton nga pagbutang sa aton hunaw na sa sakto nga perspective, sa sakto nga viewpoint. Agod nga hindi lang karon kundi we can have an investment long and very long and eternal investment. Yes, Ma'am Lucelle, ano ang aton nga makuha nga punto diri sa Sunday naton Noah found grace? Sa kay Noah nga case no nga it is noteworthy to consider nga ang katong gapangita sang heavenly treasure usually ginatawag sila sang Ginoong ang ilang nga choices daw kung tanawon sa kalibutan daw ka weird. Ngani ka weird. Kado ka imposible. Daw ka imposible kaysa kay Noah
tani pwede na lang man siya mag-build sa iyang balay. Pero nga ginhimo iya ang iya ginhimo building the ark for 120 years. Yes. Kag kung makahambal ta bala pastor no kay makasilingtang do ka worst evangelistic effort siya kay 120 years tapos walo Yes, lang walo lang naluwas. naluwas. Pero do ga ano ni siya ba gapakita ni siya bala sa life ni Noah nga nag-encourage man sa aton about delayed gratification. It's not sometimes it's not about the result nga gina-consider sang kalibutan nga palakpakan gid. So bisan ano nga ginhimo ano nga effort ni Noah bisan gamay lang to but then amo to ang iya purpose para sa iya. Yeah. Kag wala iya delayed may ari digan na term pastor nga delayed gratification. Yes, ma'am. Kay hindi lang to para sa iya kaugalingon Yeah. para to iya sa kalibutan to nga masolbar niya. Kag this means nga we should patiently do the work of God has called us to do in the hope of a more glorious future reward. Yeah. Ang iya wala siya nag-build sa balay niya kundi sa mas worthy pagid nga investment. Amen. And that is ang life dili lang temporary nga balay kundi ang ark that will give them to save them at that flood, sila nga flood rather. So nagapabalo-bala pastor nga anything worth having does not come easy. Amo na Yes. siyang delayed gratification and also anything worth having is also worth waiting and working for. Ay ka na. So Yes. just like sa kay Noah. Yeah, and that's correct. And then guangan ko ma'am, kanami sa imo nga punto nga insight. Isa pagid, kita ba lang ng mga katawan, gusto nato niya ara dayon. Kang resulta ara dayon. Di magwali kita gusto nato niya 100 dayon souls. Pagkasunod nga semana, pagkasunod nga Sabado, 1,000 dayon. No. Pero ang delayed gratification, it is not about what will happen right away. Yes. At least a long term. No. Nga nagwali kita, nag-Bible study kita, hindi dahil mabautismo. Yes. But in the end, for many years after that, grabe ang resulta. Yes, Sir Iles, ano pa ginahin mo na? Yeah. Talking about investment, no? So we put up something. Investment pastor is we put up something. Magbutang kita dito sang balor or ano man dira nga ano. In-expect nga sa future mayara kita kuhaon nga ginansya. No. Diri sa kabuhit ni Noah, ang una nga karakter diri Bible karakter. Ano diri ang ato niya makita nga naginansya ni Noah? Iya pamilya gid. So, una no, ang pag-invest sa laying up treasures dito sa langit, nag-involve sang iya nga personal nga kabuhi. 420 years, Yes. iyang indidikar ang iya kabuhi. He could have built other nga mga enterprises, Yes. nga mga negosyo or whatever nga iya gin purso di sa kalibutan, pero gin-give up niya. For the sake. And not only that, Pastor, nakaagi siya sang ridicule, Yes. kinadlawan. Kinadluan ba siya? Kinambara ba siya buwang-buwang? Oh. So laying up true treasures in heaven gali pastor hindi lang hapos nga daw kahapos lang lang nga Correct. Good. though it's a kind of bed of roses kag may ara ka bala ginananda nga katro ko namin no pero it's not that It's dili not. nakita sa kabuhi ng Yes. mga hindi na siya pero ako mag-quiz ano nga reward nag-invest siya pastor ano nga reward ang iya nakuha of course we know nga in the end natabok mo gid ang ginhambal sa Ginoo nga may flood kag napatay ang tanan so he saved himself and his family. Amo na sa amo nga reward. But more than anything, ako niya nakita niya, it's already a reward to follow God's Yeah. call. It's enough Yes. already. Oh, And then, pagkaanaw, ti sinuwaya silang, thank you Lord. Ina, may sacrifices for 120 years. Ang akon pag-anto sa mga pagbuli sa akon, pag-ridicule sa akon, pag-biyay sa akon, is enough already when the rain started. And then the water, the flood came up. Yes, sir, balikan ta kaliwat sa Monday. Ano naman ni si Abraham? Ano ang imo nakita tani? Diri si Abraham, no? Ari, daw preparation sila ni Noah. Yeah. Gintawag siya ni sang Ginoo. Nga biyahe ang imo dira nga Tanan. imo nga lugar dira, imo nga gintawuhan, lugar nga tinawuhan. Kadto ka sa lugar, wala niya panaybalan. Magani. So dako man niya pastor nga adjustment. Hindi kung ate ibutang latong ko galingon, tawgon ka, pakadtuon ka. Ngani, oo. So it's a great though sacrifice ka though risk bala. Mm. Unknown nga ano
kisa diri sa investment niya ginastadihan ta gid Yeah, maayo mo. oo, Hindi grabe kita na basta-basta magbuta nga Hindi. pila lang ano ginastadihan ta gid maayo. Yeah. Ay hindi ta ni maloge ano. Oo. Grabe nga ta no. Pero diri it's a radical daw ano nga pagtawag basang Ginoo. gani. And Abraham did not Complete. siguro nag-struggle man siya Pastor. Yes, Siguro oo. nag-struggle man siya. But in the end, And then, Give up niya. Give up niya. ang iya nga mga earthly, ano makita ko diri nga ang iya gingiba Pastor, sa ako niya pagpulong mo. Hindi ba bis inheritance? Siguro ato tong iya nga inheritance mo, iya nga mga pagkambiyan Oo. kagahan sa iya ginikanan, may duta gurto sila, may Yes. mga balay to sila. Yeah. Di, bayaan mo na. Inyo na lang na. Yan Ay, na. gitawag ako sa Hindi. Ginoo. Pero may kakabalo kung ano ka dito sa unahan. Oh, wala pa gid na. Amo na. Kagluwas sina sir, hindi lang inheritance. He give up his future. Kaya ti, kabalo gid siya nga dito sa Ilayal, sa ila lugar, sa Ur of Chaldees. Manggiranon sila. They have property, they have everything. Di bisan magkungko lang siya. Oh. Grabe na, Makuha na. makuha yung inheritance sa iyang ginikanan. Enough for him to survive and enjoy life. Gagang iyang future, ang na-exactly nga ko na namiyan, ang iyang buwasdam lang. Nga iyang gi-give up for the sake ng call sa Ginoo. Yes, ma'am, Lucille. Na-anamian ko, na-inspired ko ni sa kaboy ni Abraham. Kay ka-mention si Pastor nga kung kita mag-invest ya, kalkulado mo, Yeah. calculated risk. Kung maglakap ko dire, ano ang pros and Yeah. cons, ano Pros. advantages or disadvantages. Yes. Pero si iya faith lang Wala gid. gid iya. So wala pagtuo lang gid bala niya ang yagin unquestioning obedience sa Ginoo. So kung makita mo diri bala kung kisa makasiling nga kung magsunod ka sa tawag sa Ginoo tabi naton bala kita ang pinakasubo-subo. Pero si Abraham satisfied. So in other words, the happiest place in the world is where God wants you to be. Yeah, So ma'am. bisan diin ibutang si Abraham ya, bisan tanawon ta budlay-budlay ang naghamakon mo, nag-travel ka mo, inconvenient, but then he is satisfied, he is happy because amo na siya nga place nga gusto sang Ginoo para sa iya. Yes, and that's correct. Kag isa pa di, wala ni sa aton leksyon, pero kay remember si Mother Teresa. Oh, nga, kabalo kita nga si Mother, subong tawag siya Saint Teresa na, nga, manggaranon gid siya sa Europa, but she give up. Kanagato sa India, sa diin, sa may slum, sa very poor place, sa India, and then she served there until the last breath of his life. Grabe ang iyang. And then, kadamo sa aton makuha nga mga idea, mga insight, alin kay Mother Teresa. Yes, ma'am, Lucille, sa aton nga Tuesday, lots bad decision. Ano ni, ang hindi namin nga decision ni Lot, mga Ah. Hey, si Lot, no, di ba kagipapili to siya? yan eh. So supposed to be tani ang igipauna ang iyang si Abraham pero siya kay opportunity ya man so gipili ya gid bala ang pinakanami gid nga lugar. But pero amo to gali nga mga kung tanawon ta bala ang iya decision nga kung tanawon ta greener pasture, greener fields. But sometimes nag-invest ka to what you think is advantageous for you. But the end of that is a disaster. So amo ni ang nakita ko sa kay mga bad decisions ni Lot. Nga sometimes may mga opportunities kita, but then kung mag-invest kita dira gali ang aton nga kalag ang gakadula. Hindi ka damo sina sa mga itabo subong. Nga we're thinking about may investo niya. Kaya mo ni duga-duga mamuna niya na taking advantage. Kaya ang isa pagit, nga tani iya tutagaan priority si Abraham. Kaya di may dan mo tiyo iya. Pero siya yung no decision na ba pili ka bilot. Di tani masiling siya. Yeah, ang call ikaw lang ano yung unang pili, ang pili na ako na. Pero that's it. Kaya gatay ka advantage siya nga may nami ang iyang makuha. Yes, Sir Ellis. Yeah. Gingrab niya kita ang opportunity, Pastor. Yes. Ginatag sa iyo ni Abraham. Oh. Strike with the iron shot. Yes. Iya gid niya gingrab. Pero ato niya nakita no nga principle diri ni Lot nga ginpakita sa iya nga decision ni is selfish bala nga ano nga prinsipyo ang iya gin apply diri. Yes, so. Wala niya gin-consider nga si Abraham sa mga benefits nga ginhatag sa iya ni Abraham. He has been with him. Pero iya gid niya Kag kung wala si Abraham, hindi masyado Wala siya siya. nga. Oh. So nakita ta nga naghandom pag siya pastor. Pili niya gid ang katong mga fertile nga mga ano nga lugar kag nakita niya nga mag-progress pag siya materially.
Amo na ang iyang nga direksyon, amo na ang iyang nga prinsipyo sa kabuhi nga sa kay Lot. But in the end, amo na na-exchange ang iyang nga spiritual life, na-compromise ang iyang nga spiritual nga kabuhi. Yes. Ang spiritual nga kabuhi. Amo wala na subong sa aton present situation. Nami maging magadto sa lago ang mga syudad kaya tutudamo sa opportunities. Pero wala ta kibalo nga kung dito maano man kita, matiplang man kita kay dito man ang mga hindi manabi nga mga challenges kag mga sitwasyon sa kinabuhi. Yes, sir. Yeah, diri pastor no, on underline ko diri nga on si Lot nagsulod dito sa ambal diri sa may last nga sentence nga part sa aton nga lesson is Lot entered Sodom a wealthy man and came out with almost nothing. Nothing. Kag in the end pati ang iyang asawa nadula pagin. So kung kisa sa aton bala nga paghandom nga makaangkon kita sang damo. Pero in the end, kung kisa pastor may kapalit bala, kapag masakit man gali kita sa pag sigit ta ka hingalong. Sige bira-bira gid pero to the expense of our health. Our family, aton relationship. Yes. So kung kisa then makita tala nga wala man gali gihapon kulos. Yes. Wala man gihapon. We don't condemn ang nagalak-lakat sa ibang nga lugar, mag-OFW. That's good. Pero at least ma-evaluate, mababal-balansin natin nga kung mabiya ako, ano ang training sa akong mga kabataan. May kwarta pero sometimes it result nga hindi manami ang training sa kabataan. Hindi rin nami ang training kanami sa mga kauturan, mga professionals nga nagapabilin diri for the sake sa ilang children, not to the expense of the future with children. Bisan gamay lang ilang angkon diri, yet happy ang family and then may leading ang mga kabataan. May dugang ko nga. May dugang ko, Pastor. Actually, na-mention ni Sir Kagina. Kung kay Noah, na-found niya ang grasya, naluwas siya pa ni Malay, pang sa kay Lot, nawala iyang pamilya. Kaya, Pastor, nakadamdam ko sa imong advice, wala nga, do your best, but don't overdo things. Actually, nangin investment strategy ko na siya, principle sa akong life until now. So, amo na ka-importante sa mga prinsipyo nun sa kay Lot, do your, ni Pastor, ay ni Sir nga gatrabaho, tudo-tudo, pero ang investment tagal, in the end, masakit man ta. Just do your best, but don't overdo things. Salin gina sa imo, Pastor. Yes. Ari sa atin no Wednesday, wala akong time, wala nakikita. Pero before sa Wednesday, sir, ma'am, may ari di kanabi kay Abraham. Nga bisan na mo na nang may nilo. Iya pagyapon gin rescue siya. Oo. Wala gyapon niya gin Pabayan. Pabayan kanami sang tiyo. Nga kanami may mga tiyo ang dali sila. As kay Abraham. Nga pareho kay Abraham, the best niya. Pero ina ang batasan ni Abraham, hindi lang na nga nag-abot mo. It was developed. First, when God told him, get out. Dira na develop ang iyang trust and confidence and to be nice and to be good to everyone. Wednesday, from December to friends. Ini naman is about si Jacob. Yes, sir, Elias, pwede ikaw makauna. Anong mga insight na tumakuha? Diri pastor no, nakita na akong diri ako niya na napamisaran diri baka ako na reflect diri nga si Jacob gusto niya gid ang katong promesa sang Ginoo. He knows God's promise, the spiritual promise, no? That he will obtain the birthright. Pero ako niya na-realize, pastor, nga it is not laying up treasures in heaven when we pursue spiritual things, even spiritual things or spiritual benefits for selfish reasons. Sa aton niya tawhanon niya pinaagi, if we will not wait upon the Lord nga mga paagi. So siya nag-conspire pa sa iyang nagsugot pa sa iyang nanay nga muna ilang atuntuhon ang ilang amay. Kagina nagresulta pastor sa hindi lang pagbulagay sa madaling nga panahon, kundi nga sa malawi nga panahon 20. ang 20 years kag posible nga wala pagyari sila nakita na liwat sang iyang mama. Wala na gid makita ni It was a Jacob. great price to Napatay pay. ang iyang mother within the 20-year period. Nga wala niya makita. After sina nga nagdisip nila ang ilang tatay niya, naglakat palagi yung silot kay Tipatyon siya ni Esau, wala na gid niya makita from that time on. So, amo na nga ako na reflection, pastor, nga bisan ini espirituhan ng reliyoso nga mga butang, kung nato ning handomon pinaagi sa selfish naton yung mga reason kag sa mga hindi insakto nga pamaagi, hindi gyapon insakto nga pagpundar pagtipon sa bahan sa Lord.
Pero ang question, iti siya ang gintangduan sa Ginoo, siya ang mangin ang tagaan blessing. Oh, di kung wala siya nag-deceive, wala niya gintuntong. Posible gyapon nga buhaton sa Ginoo. Ang promise niya nga si Jacob gyapon ang mangin alagyan sa katawan sa Ginoo. Yes, ma'am. Yes, probably, Pastor. Kay God has a perfect timing mo. Yeah. We just have to be patient. Ato Yes. ganay previously, delayed gratification. Kay ang fact balayang ang Ginoo i-bless niya gid taya. Just wait patiently. And Yeah. it's an investment. But ang nakita ko di sa Wednesday bala nga despite amo na si Jacob, pero nagwa siya nga wala gid, pero nagbalik siya nga wealthy. So in other words, in encouragement bala sa aton, just like si Lot nakahimo siya sang lain nga decision. But then sa kay Jacob nagapabalo sa aton nga sometimes our mistakes does not disqualify us of the love and grace of God. Palangga gitagyapon sang Ginoo. Kay hambaga ni sa Ellen White, in His mercy and long suffering, God bears patiently with the perverse and even the false-hearted. So si Jacob balabisan amo na to ya, pero pag palangga gisagyapon sang Ginoo, kay nagbalik siya sa Ginoo, amo to yung iya investment. Yes. Yeah. Kanami, yes, sir. So, nagabot ang point, Pastor. At first, sa life ni Jacob, ginsalig niya sa iya nga pamaagi. Tawahanan niya pamaagi nga Yes. para makuha niya ang mga spiritual Oh. benefits kag Kay blessing. kabalugin sa mga Iya man to. Well, sa kaulat. Pero sang muli, nagabot siya sa point niya, nag-surrender siya Yeah. sa Ginoo nga paagi. So, iya na sang Ginoo Yes. nga paagi. Until that, he has now the peace, satisfaction niya. Nagsunod na siya sa The pamaagi. story of Jacob, mga kauturan, is a best illustration for all of us. Kay may mga panahon gidyang makasalakan. May panahon gidyang matiplang ka. Yes, because we are still in this earth. Buhay pa ya ang kaway, buhay pa siya si Satanas. But ang kanami lang, kay nagbalik siya. Yes. He repented. When the opportunity comes, why yagin buyan ang angels nga yagin dumo for the sake nga magpasaylo lang siya. Ma'am Lucille, ang atong nga Thursday, yes, Moses in Egypt. Ano naman niya ang punto dili nga laying up in heaven ang atong nga tema sa sining nga semana. Ang sa kay Moses naman atong makita bala no yang nga investment ya, and di ba gin-raise siya ni Jochebed for Yeah. 12 years. Yeah. Kag nakita ta diri gali nga kani nga mga crucial years bisan gamay lang, pero it give Moses the principle or investment para man sa iya future. Kay nakita ta di in the end bala nga si Moses supposed to be pwede naman siya maghipos bisa despite of the injustice nga nakita Oo. niya. But he chose that path even though nakapatay lang siya to in a wrong way mangyapon, just like sa kay Jacob. Pero makita ta diri bala nga in the end ginbayaan niya to despite sa mga attractive nga mga opportunities. In fact, he is, di ba, bata siya sang bata sang Peru. So it's a great opportunity, damo-damo nga opportunity sa iya, but then he chose to be in God's service, in God's work. Yes. And that's the right decision. Yes. Even though nga nag-anto siya, nagpalagyo siya, kag di amak mo 40 years ang iyang pag-antos. Oh, sina lang nga decision. Yet kanami isang iyang decision. Yes, sir, it is. Yeah, he probably have experienced the same with, I don't know, with Abraham, no? Nga ang ginabandon man ni Moses ang iyang royalty. Ang iyang inheritance is the next in line. Yeah, Pastor. he could be the next Pharaoh. Next in line niya. Mm. Pero nagpangibabaw gyapon ang pagtawag sa Ginoo sa iya. So, amo na, no? For what reward? Again, sa kay Abraham, for what reward niya ginbayaan niya and go to the hindi pa mabalaan ni unknown Yeah. future, unknown nga destination. Unlike Moses, he left, he abandoned his royalty. For what? In exchange for what? Anong reward ang ilang nakuha? Sa kay Abraham, he was satisfied. Yes. He found joy. And eventually, si Abraham, nangin manggaranon maging pastor. Yes. Sa through his iyang pagkapisan, Yeah. diligence niya, nagmanggaranon maging. But, again, laying up treasures in heaven is not only about the literal, but it's a kind of principle, pastor. Amen. Nga bisan pa nga nagmanggaranon siya, he uses everything that he has to help people, to serve them, Yeah. and to
everything for the glory of God. Yes. So I think that's the principle. Ako niya na-learn diri sa laying up treasures in heaven. Yes. It's the Yeah. kind of mindset, Yeah. principle. It is a perspective. mindset. It is believing on God nga kung ato lang i-invest despite nga maagyan nato ng tanan nga mga challenges in life, yet delayed gratification nga hindi lamang subong kundi para sa So future. kung dili kaniyang lesson, Pastor, naghambal man niya, siguro sa kadamo sa mga agyan ni Moses, may arang guro time Yes, siya, of course. matuod ba ning sakto ba niya ako Oo. niya mga desisyon? Di Pag-give paglakat. up ko niya ako niya mga para sa bulatan sa Ginoo. Yes. He could have Yeah. maybe he could have struggles also sa iyang pangunahuna. Yes, ma'am. May dugang ko, Pastor, no? Ay, ang kaning investment strategy more on decision making. So, may Yes. develop principle sa Ellen White nga ginhambal, dili lang sa mga katigulangan ta, kundi sa mga pamatanon. Ang tatlo ni ka-question bala, Pastor, nga, will this bring me heavenward? Yes. Tapos ang ikaduwa, will it increase my love to God? Yes. And then number 3, will it enlarge my sphere of usefulness in this life? Amen. So, sa kay Moses, sa kay Abraham, so sina ang question, dogi summarize na nga mga palamangkutanon sa aton kaugalingon every time we make a decision. Yeah, so kanami. Kag isa pa gid nga punto nga akong ma-share man nga the blood of God, the blood of Jesus is thicker than any kind of blood. Kay si Moses siya balaan niya nga Hebrew sa mo. Oo. Bisan tuon nga nagasoksok siya, he appears to be Egyptian, but inside is the blood being a Hebrew. Nabalaan ni Moses siya nga dragin magwa ang Mesiya nga ila ginapabot because imagine na they had been slave in Egypt for more than 400 years. Si Moses is trying to help, trying to imagine paano kami makagawa, paano ni akong mga katawan makagawa. I am with them. I am a Hebrew. And that's it. So, nagpangibabaw gid. Amo man na makauturan sa aton. Kabay pa nga magpangibabaw man ang aton nga relasyon dira. Sige, wala na kita time. Akong pangayon si Ma'am Rosel. Siyang iya last statement. Ang last statement ko is, regardless of what it seems to be a success in this world's perspective, invest in faithfulness and in God's service. Yes. Yes, sir. Laying up, amo tong ako, Pastor, no? Laying up treasures in heaven is a principle of life. Yeah. That we are just pilgrims, that we are just sojourner of this world. Like, ginmodel ni Noah, ni Abraham, ni Moses. Ang ini nga mga butang dili nga makita ta is temporary, and God has allowed us to live here, give us the opportunity to live for His glory, for the benefit of our fellow men. Yes. So, mga kauturan. with that kind of perspective. Yes. Mga kauturan, we have been given a lot of examples sa Biblia. Kag sa aton man mga personal nga na-experience sa aton kinabuhi. And I'm sure that would be enough for us to think sa aton nga perspective, sila ni Sir, si Ma'am, sa aton mga strategy, mga kauturan, kabay pa, nga we will lay our treasures in heaven. Wala problema nga manggaranon kita. Provided nga ang aton perspective, ang aton talanawon, malayo. No, kag ti kabalo kita nga one day we will be there in heaven. So let's invest in heaven so that pag-abot sa langit we have the life eternal. Akong pangabayon si Ma'am Lucel na kindly close our discussion with the prayer. Let's pray. Our great Father in heaven, we bring back all the glory and honor into your holy throne of grace. We praise you for your mercy towards us and for the assurance that you are here with us, guiding us as we are traveling in this world, waiting for your soon return. May you bless each one of us and fill us with your Holy Spirit, O Father. In Jesus Christ we pray. Amen. Amen.